Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Lunes pitsa 23 na bulan sa Agosto tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalabati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, mga balita nga ginhitabo kag masubo nga balita ang kalutusan ni Senador Manny Pacquiao. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, LGO sa Bacolod nagahulat sang advisory sang FDA sa pagbakuna sa mga minor de edad. Negros Occidental nakarecord sang duwa ka sunod-sunod nga zero COVID-19 nga kamatayon. Kawatan nga nagkawat sang motor sang pulis pasakaan sang kaso subong nga aga sa Police Station 9. Balita National. Isyu naton karon nga aga. Ari naman, nadiskubrihan sang Commission on Audit nga napaslawan ang procurement service sang Department of Budget and Management nga iuli sa National Treasury ang 10.87 bilyones nga wala magamit nga pundo. Sa report sang COA, ang 10.87 bilyones
kung tani ang dapat nga gamiton sa pagbakal sang common use supplies kag equipment sa mga government agency. Dugang pa sang kuwa, wala makita ang 10.87 bilyones na pondo sang DBM kag wala magamit sang pila ka ahensya sang gobyerno para sa ila mga programa. Sa 10.87 bilyones, 10.864 bilyones dire ang wala magamit nga balanse sang gobyerno sa sulod sang 2 ka tuig. Samtang ang masubra 5 milyones naman ang mahimo halin pa sa tuig 2011. Nahibalan ang procurement service man ang ginpakamalaot bangod sang aligasyon nga pagbakal sang overprice nga face mask, face shield kag pila ka mga supply sang Department of Health. Wala na ni untat. Ang iskandalo ining natukiban sa COA nga pamangkot man lang ang COA disgrasya. Dipinsahan naman ini ni Presidente Rodrigo Duterte. Pero ang punto naton kasimple gid lang. Siling sang COA wala magasto. Bilyon ini. Hindi ini 2 pesos lang. Bilyon nga people's money ang ginapangita. Di nagkadto siling sang COA. Wala man nagsiling ang COA nga ginkuot o ginkawat. Ang pamangkot sang COA, wala magasto, diin ang kwarta. Amo na yung pamangkot. Amo man na sa DOH, nagasiling bala nga amo ni ho, nga kantidad ang wala magasto, diin nagkadto. Di karon kon mamangkot ang COA, independent body nga ahensya sa gobyerno, kag dipinsahan sang administrasyon anong guwa naton to. Kada bes ka may madula nga kwarta, pamangkoton sang COA, dipinsahan mo, dapat kuntani, kay kwarta sang tao, dipinsahan mo, kag pamangkoton ang COA, diin nyo gindala ang kwarta, diin na ang kwarta, ara pa na gyapon sa inyo, kung ara sa inyo, isplikar nyo, kag paano nyo gingasto ini nga kwarta, ipatang nyo. Kasimple gilang sina. Ti kung hagad mo dipinsa niya, siling sang ahensya sang gobyerno, pagusto ti gasto, dipinsahan mangyapong kita. Wala ya problema. Total, presidente nga dipinsa, ti amo nang hindi gid amo. Kay kwarta ka tao na, hindi man na kwarta ninyo, hindi man na kwarta sang presidente, kwarta ina sang pumuluyo. Amo ina nga gibutangan sang COA para nga mahibalaan kun bala ining ginarelease nga kwarta nagkadto sa mga natungdan kag kun wala magasto ining kwarta pamangkot sang COA diin na. Anong gigastuhan ninyo? Kaya nakita sang COA wala matandog ining kwarta nga ni di nagkadto. Amo man lang na sabton nyo. Kay hindi na inyo kwarta, iya ina sang tawo. Amo na iya ang matuod-tuod kung tani nga panggobyerno. Nga ang manggad kag ang kwarta nga ginabayad sang tao, proteksyonan sang mga politiko nga ginbutang sang tao. Ang politiko ka manggoniya, di ko magpadayo na karon nga sige lang halaga kadula ang bilyon manukta, mga nga, amo na ng sitwasyon ka nga imol na, wala na gali makaon ng iban, bilyon niya gali ang kakadula nga kwarta. So pamangkot sang COA diin ang kwarta. Wala man lang sila nga COA nga ginkawat yung kwarta. Kundi na mangkot man lang nga COA, tidiin na, kaya wala magasto. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:06, morning na. Sa bilog nga Dakbanwa, Sambacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na? Lunes, subong pitsa 23, daw naglinong ang pungsod Pilipinas sa kalutusan ni Manny Pacquiao. Pero bisan pa nalutos, amo ginaya, ang boxing may daog, may pierde. Amo manas panahor, may daog, may pierde. Wala naman tupong ang ginhatag nga bugal ni Manny Pacquiao sa pungsod Pilipinas. Ang kaperdihan natural niya sampang, hindi man tanang nga tion ikaw daog. Isa pa, may edad-edad na. Okay, hindi bala? Action Radio Philippine Standard Time, las 4:07, aber, ang aton patrol, naga-standby na, nagalabutjar na sa mga dalanon sang
Siyudad sa Bacolod. Balita sa Patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Sa aton pinalangga ng mga tagpalamati, good morning. Ang laragway karon sa syudad sang Bacolod kung dalanon ang paghahambalan sining kaagahon Action Fred. Masyado ka tawhay, no? Sining aga, although may pipila na kita ka mga kauturan ang nakitaan karon nga nagaamat-amat sa pagpaninlo sa mga dalanon, partikular. If you are in downtown area, kita naman Action Fred, ang pila naton yung mga kauturan ng mga street cleaners ang nag-amat-amat naman sa pagpaninlo sa mga dalanon sang syudad. Naglabay man ang patrol sa dalan sang Gatuslaw sining aga. Sus kasyado ka tawhay Action Fred. May pipila kipagid lamang ka mga salakyan di pasahe ang nagbiyahe no sa sining aga, mga tricycles kag sa PUJ. Maisip tagid lamang Action Fred. Ang pilaman ka mga lugar sa syudad sa Bacolod sa sining aga ang nakitaan taman diriya may mga nagapanglakato na Action Fred. I believe going ini sa area sa Libertad Public Market sining aga. Walang iban going man sa Burgos, temprano pa man nagbukas Action Fred ang area sa Burgos Public Market. But always ang Libertad Public Market Action Fred always kaniya bukas temprano pa. Para sa aton sining mga kauturan. Kung lantaw kita sa kalangitan Action Fred, ginapalibutan kita sang manipis nga galon, kabay nga hindi magulan na. Pero sa mga kaumahan Action Fred, kagaliga kinahanglan sang tubig maayo gid ini, no? Makabulig gini siya Action Fred para sa mga ila sining mga pananom. Naglabay man kita makadali Action Fred, sa pila ka lugar partikular ang Libertad Public Market Bagsakan na area. Pamangkot naman kita Action Fred as to sa presyo sa mga pamalaklon panakot Action Fred, no? Ang ahos actually yung mga burubahado subong Action Fred ang ahos kung kada kilo ang paghahambalan niya gahamboy lamang sa 100 pesos kada kilo. While ang Bombay araman gahamboy man siya Action Fred to 100 to 110 pesos ang kada kilo. While ang paitan kumpulaya kag medyo durutag ko ya mahal man ang presyo 120 pesos ang kilo. Ang pidadati of course 180 ang Action Alvin. Yes sir. Balo kang paitan ang green among mahamot. Oo. Amuning the best man Action Fred, no? Basta green. 120 lang o galin Action Fred. Pero ang nabalang may ara pagani nakitan ko to ka gin Action Fred, barang gaagaw ang pula kag green. Daw lapit na siya maluto bla. Hino sa Tagalog pa lapit na mahinog. Amo na 120 pesos man ang kada kilo. Ang suha, medyo mayad ha. Nubo ang presyo sa 60 pesos ang kada kilo. May portion man diriya nga napamangkot na temprano pa. Ang Baguio beans gani 80 lang no ang kilo, while ang repolyo 90 pesos ang kada kilo. Ang broccoli ang 160, while ang cauliflower 150 pesos. Ang pichay medyo mayad man niya. Ang presyo niya Action Fred nubo man kay 70 pesos ang kada kilo Action Fred. Ang talong ang talong damo man supply subong. Ang supply niya Action Fred halin si Palay. Ang supply sang talong that is why medyo nubo ang presyo to 60 pesos ang kada kilo Action Fred, no? 60 pesos lang ang kilo sang talong. Well, ang kwan Action Fred, ang patatas siya damo man ang supply gikan man sa Central Negros, particular Salvador Benedicto. Ang patatas siya gahamboy man sa 70 pesos ang kilo. So para Action Fred, amani ang pila ka mga sitwasyon na lakip na diri ang presyo sang mga pamalaklon sa merkado. Ang ining observation sang patrol kag ang presyo merkado inadulong
Rekta sa patrol, with aksyon Nani Kiraw, ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:13 na. Oh, bugtaw na kamo. Ang iban na base kung pa buroy-buroy pa kamo, may klase, may opisina, bukas na klase sa private. Oh, abre na, luto na pamahaw. Di kalabanan na kung may mga klase ang ginikanan, ga-preparar na itlog na. Mga chorizo, mga hotdog, kag iban pa. Hindi nyo lang pag-adlaw-adlawa kaya hindi man pwede, no? Hindi man maayos lawas ang kabataan. Inaya padali. Nga kung maadlawan, itlog anay. Bati ka itlog da, o ano nga plastada, prito kada sa kung ano nga dali lang maluto para padali ay. Pero subong, kaya ara man lang sa sulod sa balay, rutay-rutay lang. Luto lang kabuda laswa. Para ang kabataan paanara na kaon sa utan ay mas timbrano. Pero namiton yung pagluto sang laswa para may sabor man bala. Putan mo tugabang, takway, klabasa, talong, okra, kapayas, margoso Kumplito galing bata kung may margoso, di magkaon. Kaya pait ko, no? Di kadamo sang mga labas nga guno o subong, ay namit na butang sa laswa. Nanam ang sabor ya. Pagkatapos, sobra ka, bakal kabangros lang dua isa, dako na siya, piyakon mo, tagal mo panakot yan niya. Tutukan mo paitan bla. Si Buwas Bombay kagamatis kang isog basos. Portes pagganamit. May sinamakan ka, ayos na. Ang ga-serve sa imo, ga-short report na gwapo sod. Ayos, kampiyon na ang pamahaw sa kagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:14 na. Roll call kita. Karon nga aga ba si Milili Uligo? Una-una gid siya sa linyada. Kay Manjo Arnijo, good morning man. May lang nga pag-monitor. Kay Payong-Gayong Rinan, morning man. Sige. Si Star Mayo ba? Arin na siya. Good Sunday afternoon. Diri sa South Dakota, Action Fred. Sige. Morning na sa imo, Star Mayo. Sige. Halin sa South Dakota, USA. Malini si Star Mayo ya. Kay galagaw-lagaw lang. Kay Giselle Franco, good morning man. Kay Jose Eduardo Di Lobio, morning. Palihog tamyaw kay Manisa Bayo, okay na. Kay Jinky Di Alagdon, kag Jean Noel Amar, kag Alex Muntisa. Kompleto na. Kay Tamtam Guzman, good morning. Kay Jinky Di Alagdon, mayong aga. Kay Biboy Villasor Kuno, Banisa, Kagdok, Matt Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, Milili Uligo, Michael John Sison, kag tanan niya nga mga himata dira sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Sige, ariglado. Kay Martin Aliling, good morning. Kay Vance Labargan, mayong aga lang, Tamyaw Kokaro, kag Subungman Pamilya Labargan, sa Moises Padilla. Kay Rochelle Evangelista, good morning man. Kay Jefferson Marabilia Ugel, sa Ugel dira pamilya sa Handumanan, good morning ba? Si Steve Arisha from Australia with love. Steve, good morning da sa Australia. Kay Jose Mungcal Torilla. Sige, good day ko na may go Dire kay good morning kuno kay Suon Yalori Guapo Apurado, kag sa mga avid listeners. Kay Dilia Liabe, good morning. Gamonitor ko dia sa Charito Heights, Barangay Granada. Sige. Sige, saka sang kaso ko, no? Kahapon, nagprotesta pang mga anti-vaccine sa Australia. Wow, may mga anti-vaccine pa to sa Australia, oh. Kay Ronnie Gordon, good morning. Nakapikapit, sige, thank you, gid. Kay Ibon Bosher sang Germany, good morning. Kay Leo Sukamo, kapita, thank you, gid. Kay Bilya Rindon, morning naga-monitor live sa Victorias. Taga Victorias da, good morning lang. Ariglado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:17 na. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon sa live.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. 177 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 ang Western Visayas ka nagdala sa kabilugan nga 98,173. Ang probinsya sang Iloilo, may pinakadamo, bag-o nga kaso sang COVID-19 316. Probinsya sang Aklan 88, syudad sang Iloilo may 78. Bacolod 69, Capiz 49, Antique 43. Mga probinsya sa Negros Occidental, 17 na lang. Probinsya sa Guimaras, 16.
Ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas, 10,935. May lang kon mayo ang pag-amlig na itong bala. Sa nga itong lawas ba o kabudlay, kadelikado sa panahon sumong masyado kadelikado. Kay Junel Cartel Bilyute sang Central Maaw, good morning. Kay Binong Sitinta, ba? Kay Jinky, okay, wala kaso Si Steve niya, halong gid, thank you gid. Kay Angela Liati Gayudato, good morning. Tamyaw ko lang si P. Domingo, ga-monitor sa Bangga Totong Barangay Pilisa. Sa bata ya sa Libanon nga si Maricon Castillo, good morning man kuno. Dira kay Judge Nap Diamante gabugtaw na ni siya. Kay Biti Lao sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO, good morning. Dira kay Toto Raul Alibuga, galadlad nga nada sa pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, gapangapin na ni. Dira kay classmate ko Efren Pompirada sa Merkado sang Sumag. Kay Alejandro Biridada o bisan paano, basi mabuligan man. I-kuan lang ko, i-update lang ako. Kay Marvin C, kay Johnny Dalgo sa Manapla, si Pare Erning Hurillaga, bugtaw na ni. Kay Hado ko Richard Go Binos Kagtuto, kamusta kamuda? Okay lang? Kay Imbong Jukampo, nagamonitor sa Maaw. Sa mga grupo, din kamugapo naglantaw sa away ni Pacquiao, kay Nick Barca, kay Cano Rivera, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, si Munsing Syuko, nagbalik pa to sa Amerika. Kay Joel Perido, good morning, kay Roger Aguirre, kay Lore Apurado, ba, permission tamyaw ni Suon niya. Kay Hubert Carion, kay Mayor, good morning. Kay Lorene Canson, kay Buni Advincula. Si Bibitan Badugay, wala kami kinitanay. Si Engineer Nariel Banten, nagligay ko no birthday niya. Wala makuto kakadto. Kay Jerome Solinap, good morning man. May lang pagmonitor. Kay Mark Chua, good morning. May lang pag-upod-upod sa tuntag sagid. Kakaagahon. Morning Sleeping Beauty pa ko no. Si Mami Marnie Kirao. Si Marnie ginatamay o permi. Kay Rot Antiquinia, Action Radio Bacolod, dire sa Santo Niño. Sige, madamo nga salamat. Nagaluto sa karinderya. Luto lang mo na. Bisan paano. Baw kahapon, luya man ang pungsod Pilipinas. Pagalutos ni Manny Pacquiao. Pero bisan paano. Wala naman, kag hindi naman masunod ang record ni Manny Pacquiao. Amak mo 8 ka pahagi na kaptan niya. Di amak na mga bugal natag niya sa pungsod Pilipinas. No? Panahon naman siguro nga manumdum na si Manny Pacquiao. Pagpauli adire sa pungsod Pilipinas, manumdum na siya. Duak bagay ang dapat niya dumdumon. Mapahuway o mag-intra sa politika. Da lang siya. Wala pa sakit kung politika ka. Sakit lang bulsa mo. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na. Okay? Relax ka muna. Kadali kay mabalik ako, tapuson ko ini ang akon paid program. Stand by. Action Radio! Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company
sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang balitang TikTok, yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilod dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay naman amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtatapos dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga Kaya ang COVID sa bilog nga pungsod Pilipinas naka-record sang mga 16,044 kabago nga kasos ng COVID-19 ang Pilipinas kahapon Domingo. Wow, iniman ang nagdala sa kabilugan 1,839,635
Samtang nagdangat naman sa 13,952 ang na-report nga nag-ayo sa COVID ka nagdala sa kabilugan 1,681,925 nga recovery. Naglabot naman sa 215 ang na-record bao nagkalamatay sa kabilugan mga 31,000 na 810 ang nagkalamatay. Sa karon 125,900 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Wala untat nga saka panaog sang COVID. Ang importante kung tani nga bisan paano luatan kita bala. Nga bisan paano balik na ni siya kundi nagalin ini ang mga kagaw nga ni nga gadamo lang nga gadamo. Imbes nga mag-iskirda siya, nakatukib na kita sang bakuna, ara naman, nagbinata-bata naman sila. Kadamo naman sa nagtuluha, may mga Delta, Sigma, kag-iban pa. Dawla untat ba? Nanamitan sila. Pwerte na ang ila sini arangkada, kagaw dire. Wala kagtuo, kagaw dito. Ba? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Kay Julie Abayon Suico, good morning. Kay Milben Solidarios Abdo, sa Barangay Malingin, Bago City. Kay Utay Benedicto, Utay, good morning lang. Morning kuno kay Kapitan Sergio, sa Barangay Manlukahok, kasabag-ong kasal, Daryl Pagunsan, kag Mika Benedicto. Congrats gid sa bag-o nagpakasal. Toto Alex Muntisaw, nag-aragkada man. Si Ana Sinoro, good morning. Sige, may lang nga pag-monitora, tagsa kaga. Toto Alex Muntisaw, panamyaw kuno siya. Ang basta mag-amo ganina ang panamyaw, kinala na niya permado gid, sorry gid. Kay Elvira Hilugo, good morning. Watching live dire sa Charito Heights. Tamyaw ko lang bana ko si Libby Hilugo ga pamati gid. Sige, thank you gid sa pag-monitor sa Aksyon Radio. Niyamak nga text message ang aton mga utod bala. Si Manny Pacquiao, Pinoy na siya. Pagkapirde ni Manny, ang iban nga taong wala labot. Nadalasap. ang Pinoy ho. Hala, ang mga tao blatong daw medyo galibot-libot kay Mane. Sila niya man nagkabwisit. Hindi nato paglawago na. Hindi man na amuna. Daw sobra naman na. Man niya kadimalas gid. Ang tawa na niya kay siya gid nagbulubarikat na kun perde. Ang boxing niya may perde may daog. Hindi na pag-umiro ng ibang nga tao. Ang punto naton diri nga batunon tang kapirdihan. Pero sa gihapon, ang kadalagan sa una ni Manny Pacquiao, purte man ang inatag yung dungog. Talakayon ta nabla karon sa ikadua nga utong sa aton pagpangalagad. May mga utod kita nga purte, no? Sus, galantaw ko kapon ang tsura ni Manny Pacquiao. Inubrahan na bago yung karikature. Ang tsura ni Manny Pacquiao may mga barba sarado na, laba ng iyang buhok, laba ng bigote, daw gaedad na sa 80. Pero ti buhat siyang ang Pinoy diya, kampiyon basta mo ni. Terrible ho. Luoy man ko kay Manny Pacquiao, no? Amo gina. Hallelujah, perte ka bantog sa imo. Kung daog ka, kung pierde ka ba, perting maldisyon sa imo, pati is palibot ng mga tao, ginaarangkada pa, daw sobra naman na, daw hindi naman na mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. O, sige. Mayong agal ako no, sila ni Mrs. Alvarez, sang Purok Ramilo, Barangay Tangob, kag sa pamilya Repuela di Alagdon, sa Barangay Don Salvador, Benedicto sa Barangay Pandanon, siling ni Alex Muntisa. Kahapon na may reaksyon magani
si Mayor Bing Leonardia ang mga reaksyon niya sa hampang ni Manny Pacquiao. Kaysa una, kadampang niya si Mayor Bing ato na to mo. Tigaling subong may pandemic Unahon tanay ang problema sang syudad sa Bacolod. Hindi na itong pagbasahon, hindi na kamo magmitlangalan. Ano nga mo ginaya, may landa Kaya na pierde ang hampang, may daog may pierde. Hindi na pagdala ang iban nga mga ngalan. Kaya malaway naman Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Kay Manuel Jan Ong Grang Kapal, good morning. Sige, relax ka mo dira, makadali. Balikan ko kamo, unahon ko na yung akong obligasyon, okay? Stand by. Inyong mabatian, isa ka bilayar. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapok ang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog Kagandurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga naging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ano ang kailangan. Responsable at pagbalita. Pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamay kuno ka mga repatriated Bacolod non OFWs ang nabuligan sang action team on returning OFWs humalin sa mag-umpisa ang COVID-19 pandemic. Suno kay Councilor Israel Salanga, chair sang ATRO, pinakaulihing nga batch sang OFWs nga nag-abot sa Bacolod ang 72 gikan sa Afghanistan bangod sa kinagamo sa among pungsod. Nagapakita sa datos sang ATRO nga 30% sa mga Bacolodnon nga mga OFW ang nakabalik na sa pungsod nga ila ginatrabahoan. Suno kay Salanga, ining accomplishment ang ila ginatanyag sa nagtaliwan nga miyembro sang ATRO nga si Jezreel Just Bangkaya nga subong adlaw. Agosto 23 ang first year death anniversary sini. Na patay to sa COVID Amo to siya ang chief of staff ni Councilor Israel Salanga. Sa karon, padayon ang repatriation kag nag-average sa 15 ka Bacolodnon OFWs ang nagaabot sa siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:53 na. Kay Ana Sinuro, taga Lagranha kuno La Carlota, good morning. Kay Runa Antiquinia, ay
Good morning kuno kay Madam Aping ug kay Walter. Kapi na. Kay Joseph Magwad de los Reyes, good morning man. Kay Star Mayo, gapasalamat siya. Kay Alex Mendoza, kay Richard Malayang, good morning. Monitor kami diya sa Barangay Agimit, La Carlota City. Mabalik kami pagkatapos ni Doktor Pinoy. Doktor. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya na kilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the name naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptisa mo fire ko my part because the year nga nagsulod ko nagdamog ko dito at that time, no, si Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution, so nagdamog dito, no? So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station.
Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao. Kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, para nga mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi pa sila sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Lakas ang respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Naman ang baka! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng baka ba? Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance ang story, pangmasa,
and down to earth. Kaya makita mo subong mas yun siya relevant kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kaya ina siya magsinika nga Jack Balaan Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nanging kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag drang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-kuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtong 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno
agud mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala pa ko kasi nga tawag ako nga icon of the year na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala utos sa kanginan. Ako na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binayluhanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng Butsilingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga Baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang ginhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nangin kahigayunan nga mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Action Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Dire kita, mga balita naton sa porsa sang aton nga kapulisan. Kawatan nga nagkawat sang motor sang pulis pasakaan sang kaso, subong nga agas sang pulis Station 9. Pulis Balita. Report upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report kika sa Bacolod City Police Office. Ginaprepara na sa Police Station number 9, Action Fred. Kag siningaga alas 8, ipasaka na ang kaso nga karnaping, kag kaso illegal possession of prohibited drugs, batok sa kawatan, nga mo ang responsable nga nagkawat sa motorsiklo sa isa ka polis, nga nidestino man sa Police Station number 9. Ini motorsiklo, Action Fred, ginapanagiyahan ni Police Staff Sergeant Antonieto Iwarata Jr. sa diin ginkawat ini, sang sospitsado nga si Michael Franco, 35 anyos, nagapurok sa Rocky 2, Barangay Handumanan, sa diin ang motorsiklo, Action Fred, iya inigin kawat sa itong Biyernes ang kagahon, alas 3:30. Natimingan man, Action Fred, nga nagpauli ini si Iwarata, halin siya duty sa masugata ini ang suspitsado nga nagasakay sa motorsiklo kag sa iya makitaan nga iya motor ang ginkawat. Sa suspitsado dito na kag nagrapulay, may nagsanay nga natabo hasta kasakulihi, nadakpan ini sa mga barangay Tanod sa barangay Kabog, ining suspect kasi Michael Franco. Na-recover man siya, Action Fred, ang isa ka improvised shooter, kang isa ka sachet sang Cebu. Sunod sa kay Police Major Richie Gohe, hepe sa Police Station number 9, Parolado, ining si Michael Franco, sa una niya nga kaso nga illegal possession of prohibited drugs sa barangay 1, sa diin ang Police Station number 1, amo man ang nagpasaka sang kaso batok sa iya. Sunod kay Gohe, Action Fred, iya i-work out siningaga sa Parole and Provision Office nga i-cancel ang parole and provision nga ginhatag kay Michael Franco bangod sa panibago niya nga kaso. Kapag TI Tateya, adito ta na ibaluan nga may nadakpan na niya sa drugsman sa area sang Barangay 1 so under parole and probation ni siya gali. So in-counter na niya parole and probation officer laban-laban ma-revoke ng probation. So wag ni sir do parolado ni siya gali? Oo, nag-file niya siya probation sa iyang drug treatment. So siya kuno nadakpan sa area sa Barangay 1. So present case ni sir posible sa bagoy nga kaso ni makancel gid ang parolya. Laban-laban kasi kung under probation ka nakabutang na sa mga requirements, hindi ka na mag-commit liwat sa any krimen o kung makakommit ka na dito, mabiolate na sa mga parole and probation. Laban sa makancel. Bali, ang kaso yun na ginatutong sa kaso, rate na. So, masubmit lang kami
namin na-report to sa parole and probation officer informing them na ang certain personality namin may probation sa ila nakakomit liwat ang krimen. So sila na nabala ma-action, bitigaran na nila pag mapamatubdan na may kaso din na na-file. So laban-laban ma-revoke ng iyang probation. Serve sentence na siya. Kaya ginako iyan na itong iyang unang kaso sa drugs kaya nag-avail sa probation. So according to iyan, naka-prison na siya mga almost a year. So kung ang iya itong sentence 2 years pra, so pasuhan niya may another 1 year naman. Ma-revoke na probation niya mas sa serve sentence na ni Dayan. Police Major Richie Goe, hepe sa Police Station No. 9, sa interview sang aksyon. Radyo, ining report, ginadulong siya sa Kalwansang, Santon Plus Herbal Soap, may antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Santon Plus Herbal Soap, makabuli nga malikaw ang pagkurinit sang panit, tugas ang stress, para sa hobin kag preskong akutis. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Report gikan sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na, kay Imbong Jo Campoda, good morning. Nagpahuay na kunus mania. Kay Ray Barayuga, good morning. Kay Milagros Morales, kay Josephine Paro Alarcon kuno, good morning. Kay Idol Yabeles sang Tangob, alin kay Jo Salanga. Kay Connie Laparan, kay Dodge Dalida, kay Benji Toquilio, good morning man. Kay Di Anton Diaz sang Patria Village, ara siya, nagamonitor. Kay Chupilo Espanola Jr., tamawla kuno Nanay Rosalina, hostia sang nagamonitor sa Tagda, Sunto, Hinigaran. Kay Chaliske de los Santos, good morning kuno, si Gia. Kay Rochelle Polhencio Susana, gamonitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Mox Espanola, kay Ana Sinuro, sige, good morning, may lang pag-upod sa aton. Kay Rimar Biranyo Lingoste sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Eden Medina, morning kuno. Kay Bimbo Arcillas, kagagawad Sinti Pamusa sang Barangay Binubuhan. Kay Jenson Ipson, good morning man. Dira kay Mrs. Arman Sanso, Mr. Gruning Laki ni Barangay Handumanan. Kay Ana Sinoro, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asin. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Pasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwat nga na-trap dito or na-trap dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 23-35. Una nga bula 23 kag 35. Second draw 11-36. Ikadua nga bula 11 kag 36. Third draw 14-22. Ikatatlo nga bula resulta 14 kag 22. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Luto 658 kita. Ang jackpot 70 milyones 20,779. Winning combination in any order 17, 8, 52, 28, 42, 15. Resulta sang 658 17, 8, 52, 28, 42 kag 15. Sa ilo kita 649 ang jackpot 15 milyones 840,000. Winning combination in any order 14, 39, 18, 6, 27, 11. Resulta sang 649 14, 39,
18, 6, 27, kag 11. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na, kay Eli Andricio sang Texas, USA. Good morning. Kamusta das Texas? Kay Jose Libe sa Abidra, sang Binalbagan. Happy birthday galia kay Pilomina Barayuga, birthday subong. Iloy ni siya ni Ray Barayuga dira sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Pilomina, happy birthday gid. Kay Nimpa Ibanez ang Tangob, good morning. Kay Rimar Hicano Haliasgo dira sang Sagang La Castillana, good morning lang. Ba si Elizabeth Malaka Gamala, Elizabeth, good morning. Dira kay Ana Sinuro sa Talisay Concepcion, morning kuno kay Father Amber, sige. Kay Role Estuya, kay Florence de la Piña, good morning. Ang tamyaw to. Happy birthday kay Darlene. Sige. Inablos siya kuno. May kaadlawan subong nga adlaw. Kay Car Nada. Kay Car Arbado. Sige. Kay Florence de la Piña, good morning. Kay Sanso Jaime Alin, nagamonitor sa Houston, Texas. Taga Houston, Texas da, good morning lang. May lang pag-monitora. Kay Rule Estuya, morning man. Kay Suraida Auhiro, good morning. Sige, inasiding ko lang ang ngalan nyo. Kay tinabid lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na ari. May pamangkot lang anay ako, may asma bala kamo, wala untat ang pag-ubo, pneumonia, bronchitis, lala bala ang pagubag sa baga, mataas bala ang uric acid, ini normal ang function sang kidney, may arthritis kamo, masami nagahubag ang inyo kalutalutahan. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa Kay Rochelle Fulgencio Susana, good morning man. Mabalik ako pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa aksyon kita naton sa City Hall, LGU sa Bacolod nagahulat sang advisory sang FDA sa pagpabakuna sa mga minor de edad. Detalye sinupol kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bayong Action Fred, ginpahayag ni Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medicals ng Bacolod Emergency Operations Center, nga nagahulat sa karon ng LGU sa Bacolod City sang advisory gikan sa FDA kang emergency use authorization sang COVID-19 vaccines para sa mga minor de edad. Suno kay Sorongon, nagatutok sa karon ang Bacolod City sa pagpabakuna sa 18 anyos pasaka o kung 70 to 80% sa populasyon sa Bacolod. Nagapakita Action Fred sa data nga ginabantay yara sa kapindos
200,000 ang populasyon sang minor de edad sa syudad. Samtang ang target sa Bacolod amo ang 422,000 ka-adult population nga mabakunahan. Ginpahayag man ni Sorowan Action Fred ni ila karon gina-monitor ang numero sa mga nabakunahan na bangod luyag nila nga masaksihan ni Mayor Bing Nadia ang ika-200,000 nga vaccine sa Bacolod City. Again, we're waiting for the EUA and the DOH advisory for minors. Nabatian si Dr. Chris Sorogon, ang Deputy for Medical sa Bacolod EOC. Santon Plus Gold mga kaaksyon. Basta Kape, mag-live ang kaaksyon nyo sa Bacolod City Government Center Action. Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Kay Wilson Ares, taga-udyungan kuno San Dionisio, Iloilo, good morning. Nagamonitor siya dito sa Vienna City, Austria, sa Europa. Wow, sa Europe siya ga-monitor si Wilson. Kay Humalumina, good morning. Kay Elvira Galigo. Oy, good morning kuno kay Alma Espuerta Hako sang Airport Subdivision, Bacolod. Siling ni Elvira Galigo. Kay Atia Kim Iriman, good morning. Kay Crisilda Balindes Iman, sang Panglao, Bohol. Kamusta dang Bohol? Kay Milbin Piñapel, good morning. Ba, si Ana sinuro niya. Action Del, good morning. Halong geda. Sige. Mayong aga lang. Morning lang. Sige. Mabalik kami pagkatapos ni Cellphone Plus Gold. Ako galing si Shirley. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada,
Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilod dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dimay na naman-amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Bakit sa mga fire to my part because the year na nagsulod ko, nagdamog ito dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radio Bacolod
kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami, dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Action Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nga ang baka! Tutugo sobra ka na! Sobra ng baka ba? Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun is relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag na siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Pirador, para sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Action Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon. Occidental naka-record sa duha ka sunod-sunod nga zero COVID-19 nga kamatayon. Mamayo no? Balita Kapitolyo. Detalye po kay Action Marlon Hinubia. Action Marlon, please go ahead. Maayo nga balita para sa Negros Occidental bangod sa duha ka sunod-sunod nga adlaw naka-record ini sang zero COVID-19 death. Kadugan naman sa pagganubo sang aktibo nga kaso sang COVID-19. Amo ini ang record nga ginpagawa sa Provincial Incident Management Team o kon na PIMT. Sa record nagapakita nga umpisa sa tong Agosto 20 wala sang COVID-19 positive nga pasyente ang napatay. Amo man sa record sa Agosto 21. Sige-sige man ang pagganubo sa COVID-19 active cases. Nga sa diin, Agosto 21 nga datos nagapakita nga nagalabot na lamang ini sa 606 ka mga active cases. Ang ka-aksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hirvaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Kay Silya Haliko Espinosa, sang Manuling Kawayan, good morning. Kay Mary Joy Camero, dira sa Singapore, taga Singapore, si Nathaniel Salangara da. Kay Jerome Lipana, morning kuno kay Rosalie Elizaldia. Kay Rapi Libran,
Kay Idilaos, gamonitor sila ni Nanay Isabel sa Victorias. Kay Joel Abansinya sa PITX Terminal. Kay Aida Alunan, good morning. Kay Jorge Marañon. Si April Yorsabia, nagamonitor man. Si Erwin Di Caturia, Gonzales Sang Maao. Kay Wilma Inocencio Cabarles, good morning. May lang nga pag-monitor. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y samsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa
Padayon Action Radio. Standard time, las 5:54, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, malapit sa 180,000 ka pesos nga balor sang illegal nga droga ang na-recover sa mga kapulisan sa Bacolod City Police Office sa duha ka separado nga bypass operation diri sa syudad sa Deca Homes Subdivision sa area sang Barangay Kabug. 150,000 ka pesos sang suspected shabu ang na-recover sang mga kapulisan sa Idalom San City Drug Enforcement Unit. Kay gikan diri kay Anneli Valdevieso, 36 anyos, kag Glenn Paul Castillo, 42 anyos, lunsay nagapuyo sa amuman nga lugar. Na-recover sa ila aksyon na Fred ining 23 ka gramos ang suspected shabu nga ang bili 156,000. Samtang sa area naman sa Police Station number 2, balor 27,000 ka pesos ang na-recover man sa mga kapulisan against diri sa 26 anyos nga lalaki nga si Rogie Baron. Nagapuyo ini siya sa Purok Kalampirong, Barangay Docs diri sa siyudad sa Bacolod. Si Baron Action of Fred ang nakuhaan man sa mga kapulisan sang 8 ka plastic sachet sang suspected siya more or less 27,000 pesos man ang bili. Na-recover man siya ining isa pa ka-improvised tutor. Nga may traces man sang suspected shabu. Report sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Doc. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado.
Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lang. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.